Boracay gindagsa sa mga turista nga luyag masaksihan ang New Year's Eve countdown kaging grande nga fireworks display sa isla. Ini ang gitutukan ni John Sala live sa isla sa Boracay sa Malay, Aklan. John? Jerd, padayon ng pagdagsa sa mga turista diri sa beachfront sa isla sa Boracay, agod masaksihan ang world-class nga sunset diri sa isla kag syempre makapangita na sang mga pwesto para sa mga patigayunon nga aktibidad kadungan sa pagsugalaw sa bagong tuig. Magluwas sa Malaparaiso nga palibot, crystal clear water, kag world-class sunset, isa man sa pwede matawag sa isla sa Boracay amo ang New Year's Eve destination sa mga turista. Gani apisan may mga tion nga ang adlaw ang ginatabunan sang galom. Dagsa sa gihapon ang mga turista sa Isla Subong nga bespera sa bagong tuig. Si Jonathan ginakabig nga something new ang pagsugalaw sa bagong tuig sa Boracay. Para may iba naman sa city, at least sa beach tayo, tapos may mga fireworks along the beach. On si tanan ka mga establishmento kag hotels ang magapanguna sa ingrande nga fireworks display karon sa New Year's Eve countdown sa beachfront area. Ini ang mas ginpatahom kag ginpa-level up pa sa mga tuig suno sa LGU. Ang Norwegian nga si Tyra kag Briton nga si Emery lunsay first-timers nga maga New Year sa Boracay. Gani ginabantayan sa mga ini ang mga aktibidades sa pagbulag sang tuig. I chose it because of the beach. It looks so nice and the fireworks and it's a pretty good hostel here. We're gonna go back to the hotel just to get some rest and we're gonna come back here to celebrate with everyone. Family getaway man kuno makabig sang pamilya ni Michelle ang ila pagpadulong sa isla, ilabi na nga paborito sang ila bata ang Boracay. Everything we need is here na. So food, like hotels and activities for kids and adults as well. Ginapaanugutan ng tagsa ka may establishmento nga magpatigayon sa New Year's Eve party apang ginadumilian ang mga ini nga maglapaw sa ilang area kag mag-extend sa beachfront area. 10 to 11,000 tourist arrivals ang ginapaabot sang LGU subong adlaw. Mas madamo sang sa 8 to 9,000 sa mga nagliligad nga inadlaw, gani sa mga puerto pa lang hugot na ang seguridad. May mga kanya-kanya po tayong lanes para po sa mga bisita para po mas lalo po natin silang mas efficient po yung flow ng bisita para hindi po sila magkagulo. Tapos sa security naman sir is may mga composite teams naman po tayo dito sir na composed po ng PNP, PCG, Maritime, Philippine Army para in case po na kailangan ng assistant ng ating mga bisita. Jerd, aton mabatian subong amat-amat na nga nagagaho diri sa isla sa Boracay, may mga nagagamit na gani subong sang torotot sa aton palibot. Samtang nagpatigayon naman sa nga send-off ceremony ang local government unit sang Malay kaupod ang mga force multipliers kag security forces agod siguro nga matawhay, hilway kag madinalagon ang pagsaulog sa bagong tuig diri sa isla sang Boracay. Jerd? Maramog nga salamat John Sala kag Happy New Year sa imo dira.